Dako gid ang nabulig sa SBM Win sa amon. Especially sa amon yung kabataan kag sa mga parents. Kay ginatutuan nila ang kabataan kung paano magtindo sang lawas. Especially antes magkaon, manghugas ang kamot nga pati ang diri sa mga sulod-sulod na di hugasan gid. Kay sang una maghugas sila usually habon kag amo lang na wala gid kina tinluan ang mga sulod-sulod di. So sa SBM Wins ginatuduan na sila. Kag ginatuduan man sila nga after magkaon matutbrush dayon. So before syempre, normal, nga ginapilit mo, may akig pa, dalatanan, nga para lang mag-toothbrush. So, subong, automatic na nga gatoothbrush sila after kaon. Kag sang banyo, kapag limpyo man sila, kabalo na siya kung paano magtindo sang lababo, kag salog, kag mga dingding. Kag, since may mga idea sila sa SBM Wins kung how to clean, is ako maninlo, kung nga padali lang, ginakorek siya ko. Kahit tungod, may natunayon siya sa school. Thank you, gid sa SBM Wins kay ginabuligan nyo ang mga parents kung paano mag-train sa kabataan.